supply sang COVID-19 vaccine ang magaabot sa syudad sang Iloilo, subong nga semana. Alkalde nagaapila sang alalangay nga distribusyon sang bakuna gikan sa national government. Nakigsapol si Mayor Jerry Treñas kay Department of Health Secretary Francisco Duque III kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. kahapon. Iniagod ipalabot ang panawagan para sa dugang nga bakuna para sa Iloilo City. Ginpabutyag sang alkalde kanday Galvez kag Duque ang sitwasyon sang syudad. Top 3 ini sa mga local government unit sa gwa sang National Capital Region nga may pinakamadamo nga COVID-19 cases. Matapos ang sinapol, magapadala sang 11,700 doses ang Pfizer kag 20,000 doses ang Sinovac ang national government para sa Iloilo City. Duga nga 50,000 doses ang igapadala naman sa madason nga semana. Kagapon nag-conference call ko pod sa kay Secretary Duque, Secretary Galvez, Senator Bongo, kag ang iya Chief of Staff si Attorney Cyril Santiago. Kag after sa amon nga na istorya namon ang sitwasyon diri sa syudad, mapadala sila subong nga adlaw 11,700 doses ang Pfizer. Sa ini nga semana mapadala sila 20,000 doses ang Sinovac. Kag sa dason nga semana mapadala sila 50,000 doses sang Sinovac. Ini parang mabuligan ang aton pumuluyo sa syudad. Labi na gid nga nagasaka kaso ta kag kadamo na sang aton pumuluyo nga nagamasakit kang hindi kasulod sa mga ospital kay puno na gid ang aton ospital. Amo na nga nagapasalamat man ko sa kay Senator Bongo sa pag-arrange siya sa conference call. Hindi maintindihan sang alkalde kung nga kasubong sini ang sistema sa distribusyon sang bakuna sa pungsod. Hindi ko maintindihan nga amo na ang ila pag-distribute kag ano ang logic sa vaccine distribution, no, and allocation. Kay ang Quezon City nga 3 million ang ila population, ginatagan 600,000 doses. Kag nagapadugang pagid sila vaccines, no? Kita diriya sa Region 6, I think ang total population naton 8 million. Pero ang nahatag lang diri sa Region 6 is only 300,000 doses. Kag kung mangayo kita dugang daw aton pabila sala nga pareha sa kay Secretary Harry Roque nga sala ta kuno kay wa kita naga-usar sang mask, wa sang social distancing kag wa gapanghinaw. Malan kuya si Secretary Roque nga ang mga ilonggo, Secretary Harry, limpyo permi gapanghinaw gid. Kag ang mga ilonggo naga-mask kag naga-observe sang social distancing. Sa pag-abot sang duga nga mga bakuna sa syudad, nagpanugyan ng alkalde sa mga pumuluyo nga magpalista na kung wala pa makaparehistro para sa vaccination. Ang akon pangayo tani sa mga pumuluyo ta, palihog palista na kamo sa inyo barangay. Kag follow up ninyo ang inyo barangay kung wala pa kamo nadala. Kaya madamo-damo ning first doses mausar ta. About 70,000 of the Sinovac. Ang Pfizer tani will be very, very exclusive for senior citizens and those with comorbidities. Kay part ini sa COVAX facility nga donation halin sa WHO. Pero ang Sinovac tanan ni pwede kasulod. Kay may surge kita and we need to give protection to as many people as we can. Sa subong, may 1.86% pa lang sang target population nga mabakunahan sa Iloilo City ang nakabaton sang bakuna. Malayo pa sa target nga 450,000 ka mga residente kag hindi residente nga nagatrabaho sa syudad. Gani padayon ang apila sang alkalde sa mga nabakunahan na
nga sundon gihapon ang minimum health protocol, pagsuksok sang face mask kag face shield, paghugas sang kamot kag pag-obserba sang physical distancing. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Siyudad sang Iloilo may 4 na ka mga ultralow temperature freezer para sa mga COVID-19 vaccine. May 4 na ka mga ultralow temperature freezer ang siyudad nga sarang pamtangan sang Pfizer vaccine, kagiban pa nga mga bakuna nga magaabot apang nagakinahanglan sang negative 80 degree storage facility. 4 naton gali ka freezers nagabot. May ara kita 2 nga ultralow, negative 80. May ara kita 2 para sa negative 20. Ginpayag man sang alkalde ang importansya sa mga freezer, ilabi na nga may mga palaabuton pa nga mga COVID-19 vaccine kaangay na lang sang Moderna kag Gamaleya. Well, that means that we can store more vaccines nga negative 80 or negative 20. Ano ang negative 80? Ang negative 80 amo ning Pfizer. Ano ang negative 20? Ini ang Moderna plus ang Gamaleya. So whatever the national government can send us, nabasahan ko man kay na nga mabakal sila 40 million nga Pfizer, makabaton kita. Kag ma-store naton. And I am willing to let the other LGUs use it as our storage, no? Kay parang mabuligan man sila. Sa sinapol nga ginpatigayon ni Mayor Jerry Treñas, kaupod ang COVID-19 team, naisugta naman nga ang Pfizer vaccine ang igahatag sa mga ospital sa syudad kagamo ang magapatigayon sang pagbakuna. Pagasuplean man sang syudad ang mga ospital sa mga consumables kaangay sang syringes, alcohol kag algodon. So ang plano sang COVID team, ang mga Pfizer idagdag everyday sa mga ospital kag aton listahan ihatag sa ila kag dito na ma-vaccinate ang mga iban nga senior citizens kag may comorbidities sa mga ospital. Ginaistoryahan pa namon, ihatagan naton sila tanan sa consumables, mga syringes, mga algodon, mga alcohol, kag sila lang ma-vaccinate, no? Ginaistoryahan pa ni Roland upod sa ila kung pilagin man ila isukot. Kay initially naggambal sila may 200, may 400, pero subong kita mahatag sila sang consumables tan-on ta kung pila ila masukot. Kay ang Pfizer medyo delicate ang pag-handle sini. Kay ultralow ni negative 80, no? So ang amon na pensar nga kitaya ang aton vaccination team mabira-bira injection sang Sinovac because initially ginatan-out ta mga 1,005 kita per vaccination site, mag-apat siya mga 6,000 na. Plus ang sa ospital mga 800 to 1,000, that is about 7,000 a day. Ginpahayag man sang alkalde nga prioridad paghatagan sang nasamit nga bakuna ang mga senior citizen kag person with comorbidity. Ang Pfizer para giniya sa senior citizen kag mga may comorbidities, no? Naga-dialysis, mga may diabetes, may high blood, may cancer, kag iban pa nga mga may iban pa nga comorbidities. Padayon sa gihapon ang panawagan sang lokal nga panguluhan sang syudad para sa dugang nga bakuna batok COVID-19. Agud tayuyon ang pagpatigayon sang vaccine rollout kag mapadasig ang paglabot sang herd immunity sa Iloilo City. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Pambato sang Iloilo City para sa missearthphilippines ang nagapanghanda na. Isa ka 18 anyos nga estudyante sang University of Sanagustin ang opisyal nga pambato sang syudad para sa Miss Earth Philippines 2021. Siya si Rosel Angela Songano, isa ka artist kag mahilig mag-painting. Sandig diri ang advokasya ni Songano. So yes, aside from my training with pasarela and of course for my training in Q&A, I'm also preparing myself mentally and emotionally for the pageant, and of course I'm really trying to uplift our fellow Ilonggo artists and our Ilonggos in the Miss Philippines pageant through my advocacy.
Nagapati siya, bisan bata pa sa patag sang beauty pageant, hindi dapat manginupang agud iduso ang iya mga advokasya. I don't think that being as young as 18 is a hindrance for me to uplift my advocacy in this pageant, because I also have my inspirations like Greta Thunberg, who at the age of 15 started protesting in front of the Swedish parliament. So she's an inspiration to me, and it really inspired me to act, especially in this pageant, that no matter how young or old you are, you can really make a difference in this earth. Apisar nga 18 anyos pa lang si Songgano, nakita na niya ang iya kaugalingon sa patag sang beauty pageants. Dugang pa sini, wala sa edad ang paglabot sang handom sa kabuhi. Sa nagahilapit nga koronasyon sang Miss Earth Philippines 2021, si Songgano ang nagaapila sang suporta sang Iloilo City. To my fellow Ilonggos, you can help me and you can support me by liking, commenting, following, and sharing my page in Facebook, and of course by following the official Miss Philippines Earth page. You can also download the Ecosystem app, which is the official Miss Philippines Earth app, and you can vote for me once every day and during live events. Kahapon, nagbisita sa talatapan ni Mayor Jerry Treñas si Songgano. Nagpahayag naman sang suporta ang alkalde. So I'm very thankful to our mayor because he's really here to help me in terms of my pageant. So I'm very thankful, and I'm really here to bring pride back to Iloilo City, hopefully. Matandaan tuig 2015, sa may isa ka ilongga nga si Angelia Gabrenaong ang nakasulod sa Miss Earth Philippines. Siya ang nagdalaman sang ika-4 nga Miss Earth crown para sa Pilipinas. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.